Balikan ko lang karon nga aga. We have Congressman Greg Gasataya on the line. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may aga simo, may aga gitsato ng mga kauturan. Yes, sir. You did mention yesterday sa interview sa katapos sa media nga ang tanan nga ara sa checklist isang DILG at least na-provide no, sa transition team of outgoing Mayor Bing Lunadia. Now, pero do may mga i-request pa kamo dugang sa mga department heads na no sir kahapon na-provide ini or are you expecting ini this gonna happen on Monday? May ibang were able to get last night, no? After isang meeting sang aga and udto tagbalik pa kung gabi sa NGC, no? So may ibang nga mga documents na kuha sang transition team, especially ang mga projected pundo, no? Ending June 2022, no, Action Art. So, Yes, sir. may most likely na mag-estimates ka to. Like for example, kung sa general services, no, or sa mga JO, kung pila na lang ang nabilin from the total appropriations of 2022. Then may gin-request pa man kami, like atong itemize, ang pangayo natong itemize ng mga equipments, mga properties, mga gamit nga ginapanagian sa syudad, no. Most likely by today mahatag na to sang GSO, no, ginpangayo ko Okay. to sa aga. Ang intention sa to, like for example sa isa ka departamento, gin-mention ko like PIO. Sa PIO damo dira mga equipments na pinamakal ang syudad, no. So tungod na wala sang department head ang PIO because it's an office directly under the mayor. Okay. Wala sa ka-regular bing empleyado dahil nga head nga mong take charge na. So pinamangkot ko kung kasi gin pangbilin like mga equipments, no, mga drone, mga iban pa nga mga gamit bala. So na to sa to kahapon, among others, is para at least may baluan sang Benitez administration kung gamit na ma-utilize sa serbisyo sang syudad, no, mga salakyan, mga iban pa nga kagamitan, no. So they will probably give it today, kaya ready naman kaya may iban man nga mga equipments nga for purposes bala nga ang kung sa sa layman gin pang MR gin pang MR anay sa pila ka mga regular employees tungod ang previous ini nga agahandol either nag-retire na o terminos, so pinangbiling nila tanan. So they will give the list by today para mapang-isa-isa kung ano yun nga mga and then can point out naman kahapon sa City Engineer's Office kay I was able to pass by the Rizali Hisbala sa City Agriculture. Damo-damo to mga balas, mga bato, no, tagpila ka truck puro ka damuons to mahara lang sa dalan. So in-inform ko kahapon sang City Engineer's Office na ginimo nila ko yan kada sining ko damo-damo ito. Pinamangkot ko kung may kabantay, kung wala na ko dito may kabantay. Sinako paglabay ko dito sa kagabi ara mo to skili dalan. So ang importante nga ma-insure bala kay kung darat man ang ila stockyard ma-insure na ang hindi makaladula na kiti those are government funds among others Action Art. So yes, ang tanan nga dokumento kagab nga gin turnover ato dito ginbilin sa opisina ni Attorney Chu. Then gin-insure lang to kay pag-isa-isa pa man na kaya di mo man tukod tikit maubos ba Correct. in one ticket tungod tuman ka voluminous sa mga paper. Correct. I understand. Pero ano man, kundi ang pag-create sa inyo as head sang transition committee, since that the transition was already done, ano matabo sini Kong? Sige pa kamo gyapon da o kon matapos ni ang creation sang transition committee, balido matapos ang trabaho nyo, i-turn over na lang ni sa pila ka mga opisyalis na nadra nga natungdan sa City Hall subong under Benitez administration? Yeah, technically that's correct. Kaya ang mga transition
you're doing something before Before, correct. during magsulod ang incoming administration. So, ang objectives ng transition team from the incoming was to ensure na maging orderly, maging peaceful, maging smooth ang transition. Tumining pagsulod sa bagong administrasyon, wala sang hitches, wala problema, no, wala sang kung ano man nga butang, no. So ang amon mo, we just as chair of the transition team, I'll just make the reports kay Mayor Albi, and then afterwards they will seek his direction, no, sa mga ilimuan. Yes, sir. Now, at least natapos na ang imo obligasyon, and then focus ka na ya sa trabaho mo dito sa Kongreso, although sa palabuton pang 25 ang sesyon ninyo. Yes, ma-start ang session by July 25, but kahapon nag-start naman kami file sa amon ng mga bills for the 19th Congress actually. Yes. Kagapon na batian ko sa imo ang good news daw, nag-meeting ka mo upod sa Makabayan Black and other congressmen. In-IR daw nahon nyo, sir, no? That's correct, sir. Bill, no, nga mag-establishar sang orang layi nga mag-establishar sang Negros Island region plus Iquios. No, so daw mo ning ginalantaw. Although may pronouncement to si Mayor Albi, I think si President BBM is considering nga maghimo na lang sang executive order para mapadasig ang ining Negros Island region. Yes, pero mas nami, gini ko may bill, kay basi mag-ilis man presidente, sir, kag idulao naman blaw? That's correct. As long as executive order na that be repealed at any given time by the one na nagimo, no? Unlike kung sa kalayi, natin may permanent action. Sir Ario, kayo na-interview ko man si Vice Mayor LC, ma-attend bangali ang Grupo Progreso nga nagdalaog last election sa inauguration this afternoon and oath-taking daw pangkabilugan. Ano ang i-expectaron ta karon man kay siling ko naglagaw ko gabi sa NGC ground? Would you believe may mga nagsaylo pa din nga taga Iloilo nga mga manugbaligya asing lang makadto kami diya, sir, para nga magnegosyo kag timing namon sa adlaw sang inauguration ni Mayor Albi Benitez. Grabe gid kabunggesyos ini karon, sir. Tino mo gid inaguro start damo sang damo sang luya gid nga mag-attend, no. Although di ko part sang program committee, no, but I was informed na those nag-invite, I think may araman isa pagin ka programa nga ginimo si Mayor Albi, so for sure damo niya ma-attend karon national. Do may konsyerto na kuno sa NGC? The usual, no, ginahimo sang socks, no, time may ikot ka nga sina during dinner di may ara sang nga ginapatigayon national. Okay. So anyway, tugyan ta na karon na no, kung sino man ang makahatag sang full details sina sa mga magkalanabo nga program karon sa hapon. So good luck, no, sa inyo sininga, and congratulations for being the committee chair sang transition. Natapos ng inyong obligasyon, and then ang mga dokumento that will follow, nga i-follow up lang namon especially ang documents nga gina-expect to according kay Attorney Distrito, amo iya ang para sa pagkuha no sang listing sa mga GO. Okay, silang ko kaluluoy man ni sila ang ibang nga nagatrabaho nga hindi bala ma-continue yung ila sir nga pagtrabaho sa city. Correct. Like if for example you have a budget of 600 plus billion, no, for the whole 2022 para sa imo general services or other general services, just only little over 100 million. So definitely in the next 6 months, apektado gid ya, no? Apektado gid ang pila ka mga pag-deliver services. But anyway, I'm sure Damiro will do anything and everything to ensure, no, sang isa ka
maayo kag mas improbado nga pangimanwa para diri sa syudad sa Bacolod Action. Sige, good luck sa inyo karon na. Kita dala karon sa inaugurasyon nyo sir. Damo gid magkaladto na siguro sa NGC. Salamat gid. Good morning. Salamat Action R. Salamat gid, more power sa inyo may nga tanan. Action Hot